Decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Henovea. Aksyon! Firing Line! Firing Line! Salawat mayong gabi naman magkulod kag Pilipinas Action Firing Line. Yari kita sa Webes nga pagpangalagad ang inyong ka-aksyon na Marlon Henovea. DYEZ Aksyon Radyo sa Bacolod Weather Update. Antes para man ang tanan hibalaunta kung nabalan nano ang dalagan sang panahon subong December 29 tubtob buwas nga adlaw with PDMPD Action Gun na Republika. Action Gun, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi sa aton listening public, mayong gabi. Ari hibalo naton lakat sang aton timpo sining gabi no. Webes kita karon Disyembre 29, 2022. Shear line ara naman siya nagaapekto sa Central kag Southern Luzon kabay patanin din sa Manaog di sa Visayas kag Mindanao. Inulan naman nga inulan. Karon ari si shear line nagaapekto sa Mimarupa, Calabarzon, Cagayan, Isabela kag Aurora. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoob sigurado may baha naman ni o kung landslide sa mga na-mentionar ko nga mga lugar no. Tugay ni isang shear line. Ang ikaduha naton nga prevailing dominant weather system ang muning northeast monsoon o kung dupoy-dupoy ni hangin amihan nag-apekto din saya sa Ilocos region, Cordillera, sa iban nga bahin sa Cagayan Valley. Idulot yan ni ang magalumon nga kahawaan nga may pagulan man. Kag ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa atong kapungsuran na upod kita diri Western Visayas, Negros Occidental. Naga-impluwensya ang shear line sa gihapon ginaupdan sang localized thunderstorms. Pabilin nga may pagulugal ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan may naligwin ini nga pagulan o kon pagpanaguob. Ang aton nga direksyon sang hangin kag ang coastal water conditions sang aton kadagatan kag baybayon na aminhan na sidlangan nga bahin sang Luzon wala kita diri ari sa iban nga bahin sang aton kapungsuran na lakip kita diri sa western seaboard sang Kabisayan. Ari pa kita sa gihapon sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa naaminhan na sidlangan pakadto naaminhan na sidlangan kag nagapabilin ang kondisyon sa aton kadagatan ari sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Pero wala na kita nalakip sa gale warning advisory nga pinakalites nga gin-issue sining hapon. May takos ini karon ang aton nga wave height 1.2 hasta sa 3.1 metros ang wave height no. Amo ni ang nagwa sa aton nga astronomical tide. Kag sini nga hapon ang aton nga hunas alas 7:51 sini nga gabi dugay-dugay 0.1 metro ang kanabahon magabalos ng tao balas 6:24 buwas na sa aga 0.9 metro ang kadalumon kag alas 5:35 sini nga po nagtunod si haring adlaw magapakita ini siya alas 6:05 buwas sa aga nagahamboy kita sa gihapon 25 hasta 28 degrees Celsius 67 hasta sa 65.2 degrees Fahrenheit. Manay kabugusan sa aton lakas ng tempo sining gabi. Action Gun damo gala pamangkot di ining gina-mention ta para bilang share line. Amo sa unang ITCC.
Ang ano? Ang Shoreline ba lang nga ginamenso? Kaya daw bag-o ini nga tinaga sa aton action Oo. na gan mo, ho, Shoreline. In Anong layman's tanong? term, anong ba't silingaw sa nagani action gan? Ang relatively daw pare-parehas na sila. Nga Aha. daw frontal. Aha. Frontal system. No? Aha. O kung tail end sang cold front, pare-parehas na sila. Ang shear line lang ni galing kung magtabo ang northeasterly surface wind blow nga mabugnaw ang cold air mass kag ang easterly is mapaang hangin na diri sa baybayon sa Pasipiko. Pag tabo na nila turbulence sa babaw sang atmosphere amo na nagayasyas ang hangin, no? Ang hangin bisan wala bagyo, may bagyo kag sa bisan nagaulan o kung wala nagaulan gayasyas kabaskugon sa hangin, may turbulence ang hangin. Aha. Pero ang iyang galom lapta-lapta na hindi ya hilob ang bilog nga Pilipinas o kung isa ka region o kung isa ka area, Mindanao, Luzon kag Visayas. Daw pugtak-pugtak lang siya aksyon mar. No? Aha. So nauman tagi hapon gali action na gan ang pag ulan sa rebellion din nga 3 ka adlaw sang 2022. Oo. Aha. Kabay patani hindi lang ni siya manaog kay delikado pa ning share line gapon mo. Gani. Kinahambal na sang kwan nga delikado gapon kita mo nagpaulan to siya Northern Mindanao sa Caraga, gabi nahat to sila. Kaya hapon Misamis Occidental, Misamis Oriental. So ang epekto landslides, water inundation sang baha kag iban nga halit ang iyang madugang sinadiri, no. Gani man. So muna action mar, no. Action gan, salamat gid ng gabi. Sige, welcome. Oh. Action Firing Line. Gana Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division kon PD-MPD nagdala sa aton sa oras nga 7:07. Ano ba na ang mga balita nga dapat nato sa nga pagasentrohan? Aksyon Marlon Heravea sa Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Atenson sa mga mahilig sa bulang, listen, no? Sa mga sabongiros, no? Sa mga bulangiros. Bangon si Presidente Bongbong Marcos Jr. nagmando nga dapat sigihon ang suspension sang electronic sabong, no? O kon ang lipot katawag sini sabong Action Firing Line. bulang pero ang balabanay sa mga manok pakitaan lang sa online ang suspension sang operation nationwide, no? Isa sang ginbasihan diri amo na naga-inaw-inaw pa nga executive order nga yes naging pirmahan Action Firing Line. para mapadayon ang agresibong crackdown sa illegal electronic cockfighting operations EO number 9 ini siya, no? Nga ginahatag sa mga media subong lang Thursday, December 29. Suspend sa gyapon sa live streaming o kon broadcasting sang live cockfights sa mga bulangan, cockfighting arenas kag lugar nga ginapatigayunan sang sinampukanay. Action Firing Line. Firing Line. Magamo sini sampok giding kilay sa mga mahilig sa isabong daw, no? Ang online, ang remote o kon off cockpit wagering o kon betting sa live cockfighting matches o kon activities nga naka-stream o kon broadcast live ginadumilian no sa idalom sang sining suspension bisan anong nga lokasyon, bisan anong nga location sang betting platform. Action Firing Line. Pero sa mga bulangiro na di ka mo magkabalaka bangod ang operation sang tradisyonal nga bulang basta authorized lang akong license sa idalom sa ato sa kasuguan, di existe na kasuguan, hindi ini sakop, no? Hindi ini cover sang sa nga suspension. So may bulang yapon, na? Basta ina nga bulang, may autorisasyon lang, kag may lisensya sa idalom sa ato sa nga layi. Action Firing Line. Kaya sa mga kapulisan da subong bla, tiira nyo abi ang lugar nga nasa kupan nyo na, kay nga bisan labos ba to, may aragin bulang nga illegal lo, nagin ginapatigayon daw. Kawat-kawat bla, ang ginatuwag balang nga lusok. Nagligad nga December 24, nagligid nga December 25, may aragin, may nakatimbre ka na isakon. Subong gani, basikon mayara pa. Hindi na ka magulat nga may magreklamo po sa inyo da. Kaya obligasyon ninyo ina basta gani illegal dakpon kag pauntaton. Action Firing Line.
ina magluwas lamang kung na nagapabulang bla policeman o kung kapitan sang barangay. Pero mas nagid gani nga i-operate niyo ina sila. Kay illegal mo. Now, ang EO na Presidente Marcos nga nagapadayon sa suspension sa nga isabong operation nationwide, nakabutang nga ang ginamanduan sa pag-implementar sa ang maning pagkor ang Philippine Amusement and Gaming Corporation. Dapat mag-angot sila sa local government units, kaiban pa nga mga concerned government agencies, pati na sa private sector. Action Firing Line. Implement the EO. Amanang mando mo. Ang Interior Department naman kang Philippine National Police in particular, amo naman na yung may mandato nga dapat magatag sang suporta sa pagkor. Hatag na sa dapat sang regular reports sa ato sa nga Pangulo. Yang nationwide suspension sa isabong malawig-lawig na nag-umpisa ini mga kakson Mayo, no? Mayo 3. Anag mando sinita busad to ang presidente nga si Rodrigo Duterte. Para kung dumdum ka mo nga si ang sadto presidente nga si Duterte, dumduman nyo nga why pa ni sa una nag-aprobar mo sa suspension kay nabalaan niya ang epekto sa ekonomiya. Action Firing Line. Labi na nga sang Marso nagligad to, pabalayon niya sa publiko to. Nga ang gobyerno nagaganar, pero tigaling ginaganar sa gobyerno mo sa saring isabong niyo. 640 million pesos iya kada bulan sa online cockfighting kada bulan. Sobra iya tunga sa bilyon ang ginagadar sa gobyerno. Action Firing Line. Ugaling pag-abot sa bulan sang Mayo, gintuldukan ni Santo Presidente Duterte isyo, ginmando niya dapat ang isabong operasyon unta-tunta na nagligad nga Disyembre 20 ang Philippine National Police kon PNP nag-anunsyo nga may 5 ka mga pulis na dismiss kakasgis na sa serbisyo to, no, bangod sa akusasyon nga sila ang may kahilabtanan sa pag-abduct, pag-kidnap sa isabong executive. Action Firing Line. Ini isa pa lang ni ka individual kon persona ang ginaakusar sa ila nga kaso, way padalabot yadtong pila. May 33 pa ka mga missing nga mga sabong heroes. Action Firing Line. Ang pamangkot na rin maka-action ining isabong mabalik pa ihan niya kung hindi. Ang sabat sa aton na lang bantayan sa sunod sang pilakadlaw. Action Firing Line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bansang nasyonal, Aryo? Ang opisyol sa ibang nga nasyon, Pilipinas, siya naglukdo sang peligro. Ang Philippine Space Agency akon FALSA, subong nga Thursday nagpaandam nga ang ginatuwag nga unburned debris halin sa Long March 3B rocket, istorya rocket niya. Ang posible magatupa ko na sa lugar dito sa may Palawan. Action Firing Line. Kakululbaan, dulo debris lang ni, pero kakululbaan, na kang matupan ka ni, malipungan ka mas ni. Ayaban nga na sa salsalon. Ang siling sang PhilSA, ang unburned debris. Nga ginakakulbaan magtupa sa Palawan. Amo ang rocket boosters. Pero kung may booster shots, may rocket boosters magali. Kag ining payload fairing, no? Payload fairing ang drop zone area ara sa vicinity sang Recto Bank o kon mga 137 kilometro halin sa Ayungin Shoal kag 200 kilometro halin naman sa Quezon, Palawan. Action Firing Line. Di magsiling kita maka-action falling debris tuman kedelikado labi na sa mga barko, sa aircraft, sa fishing boats, kaiban pa nga mga vessels nga nagalabay sa drop zone. Man gina pakot-pakot nila mga dira na matupa ang lugar ho. Pero hambal sang PhilSA, hindi man magtupa sa naduta kulong debris, kundi sa baybayon o kung sa tubig within the Philippine territory. Pero actual drop zone area, posible pa magligwat kung nila bagod sa pila ka mga factors. Pareho sang earth rotation, sang lakat sang panahon kung tiyempo
kag climate conditions. Action Firing Line. Hindi ni first time nga debris nga ang Chinese rocket makitaan sa Philippine territory. Nagligad nga Hulyo lang ang Chinese rocket fairings ang nakitaan sa isa ka lokal nga mangisda nga nagalutaw-lutaw sa may Dimipik Island sa Busuanga, Palawan. Nagligad na nga Hulyo 26. Action Firing Line. Nagligad nga Nobyembre may tao manhalin sa Busuanga Town ang nakakita sang salon. Ang salon na ginapatihan debris man halin sa Chinese rocket sang Chinese rocket Long March 5B. Bautani kung magtupa giban ini nga debris sang rocket no. Ang matupan tani ang motong tao lang nagpalupad. Hindi ka mga inosente nga mga tao dito sa Pilipinas. O galing, basta ka China, daw wagid may imong Pilipinas di. Ano bang ibato sang langaw sa Carabao man? Action Firing Line. Firing Line. Di sa mga mangisda na tunda nga nagalayag sa kadagatan, alerto kag tulutangla kamo. Bangod base kung sa inyo magpunteriya kag magtupa ining ginasiling nga debris halin sa rocket. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, talisa na nga ito sa mga nagabalitor sa live stream. Ana Sinoro sa Facebook Live. Okay, sige, dali lang. Okay. Wala sa. Sige. Ana Sinoro. Thank you. Si Masmeta Jobert Canoy, kabalitor man sa nga materion. No? Sige. Tato sa nga live stream. Sa live stream, okay. Martin Aliling, good evening. Salamat gid. Winnie Serna, rama si Alex Monteza. Thank you, monitor. MJ Cornell, amo na siya ang Pugada. Yeah, Pugada, okay. Leah Younger Esquivel, good evening. Axel Marlon, monitor from Talisay City. Ana Sinuro, salamat gid. Edi Laos, good evening Axel Mar. Ari lang kami gapon na Isabel sa Victoria City. Salamat gid. Joshua Bea, Tamiao Kumari, Vanessa Mayo Kumari, Jinky Dialag doon, salamat. Vance Villa, hindi na ta magamit sibuyas Bombay para magkaladunot sa sobrak mahal. Ganay sa sinta ko ng kilo sa iban. Sa kilo, sa sinta? Sa sinta gid man? Ay hindi, ang bilog sa sinta. Malmahal gid man Bombay Vance Villa, barangay Kagapurok sa Bacolod, halos koridor sang STL. Masugata mo, naglala na gid ang panahor sa Bacolod. Ano, bisan diin lang, may kapatay STL. Salamat gid. Lin Shot Collection, para sa Mayo. Watching from Hong Kong, hello, Kalinog, Iloilo. Salamat gid. Starbay ka mo, mabalik targod guya. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri. Radio Philippines Standard Time dugang nga balita nasional. Aring balita nga bang nga balita pero hindi tiro kundi lupok iniya nga pilas sa lawas ang tawo, pyrotechnics, firecrackers. Ang DOH, Department of Health, sa mga Thursday, nag-report na kaakson nga may 4 na naman kadugang nga fireworks-related injuries. Ang kanamuono, ara na sa 36 taran ang mga biktima. Action Firing Line. Wagid nagahalong, no? Mga ritubada kag ritubado gid, no? Ang DOH nagsiling makaksyon nga ang sumong nga caseload sang fireworks-related injuries 44% nisa nga mas mataas ikumpara sa amo sa nga period nagligad nga 2021. Tining 4 ka mga dugang nga kaso sang fireworks-related injuries. Naka-record ini siya sa 61 ka mga DOH Sentinel Hospitals. Tanang nga mga hospital sa Pilipinas subong napaidalom sa ginatawag nga Code White. Tanan nga personal ginamanduan na nga magpreparar kag dapat may special team nga tukuron para ma-address ang mga concerned sa mga tawo nga nagapadulong o kung nagapa-check up sa ospital nga may ara sang samad tugasang firecrackers. Action Firing Line. Firing Line. Importante ni nga panugyan kag pahanumdom sa ato sa nga gobyerno. Sa mga doktor kag nurses dira, ako attending physician man, di man tanan ha. Pero may ara gid nga daw pigaw ang pangamuma sa mga pasyente. Amumahan niyo sa maayong pagkapasyente, hindi niyo pagakigi, hindi niyo singgiti. Oh? Ari pang isa ka importante nga panumdum sa DOH. Sa mga mahilig magpahuni sang turutot, ang ibang tawag tarutot. Action Firing Line. Ang hambal sa nga DOH, why sang sharing of turutot? No sharing of turutot. Sharing sang pagkaon, pwede pa. Sharing sang kwarta, pwede pa. Pero ang turutot, kuidahugid. Action Firing Line. Sa selebrasyon sang New Year, agod balikawan ko ng paglaton-laton sang COVID-19, ba turutot? Ginapahuni mo namon, di ba? Ang agapahunis ng hangin nga halin sa ato sa mga paghuyop sa sababa mo gina. Ang turutot hindi na pagpahulam sa iban ang balsan DOH. Dapat sa imo na nga sungad o sungad sa baba. Kaya basi malit may COVID-19 ka, ang imo sa nga laway ara pas turutot, kag pinahulam mo na sa iban pihugid nga lat na naigid ang COVID-19 daw. Action Firing Line. Kabay pa nakabulig ni nga panugyan sa ato siring nga gobyerno. Sa lokal naman nga hugada makaakson, ari tumataginting nga 5,000 pesos, no? 5,000 nga gratuity pay sa mga job order kag contract of service employees sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Baw kaina sa hapon na panagtag na. Wow naman! Wow! Wow! Action Firing Line. Timing gid nga buwas nga adlaw way opisina sa gobyerno. Sundan sang Sabado nga amo ning pinakamasako nga adlaw sa pagpreparar sang bag-ong tuig. May inugasto na sila. No? Ina ginastoryahan tani. Ginastoryahan tani ang sabayan sang provincial capital. Ang sabayan sang gobyerno provincial. Way ko pa di mamuno ang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod nga kadabo sa mga GO kag COS. Way pagyapon masweldohan no? Sunod sang pilakbulan. 1, 2, 3 ay na no? Action Firing Line. Way ni Goroblat Tiagon, no? Ang pilag ka nga
tawo nga dapat assign sa pag-asikasos nimo. Mayo lang ya sila kay ti. Waldas iyang ilang sa ning bulsa, puno ila sa di wallet kag bulsa pero niya mga GOs yo. Kaga si US nga empleyado, no? Why gid nila bisan sweldo ilan ako tani mo? Tadi kini sa kaso nyo di. Action Firing Line. Alaga mo kamo dagani ka para for raffle. Grand prize auto may mga motorsiklo pa. Pero ultimo nga pag asikaso sa sweldo sa mga GOs kag COS pinabayan nyo di. Why ka mamahuya? Action Firing Line. Ang GO kag contract of service mga ka-aksyon dira sa may Kapitolyo. Araya nakabato na sang 5,000 nga gratuity pay. Kung makinot ka lang ni, kung ikaw GO, ikaw COS, mangin makinot ka lang ni, basi kung may bilin pa gani, ang galastuhon mo sa pagsunod sang 2023. Action Firing Line. Firing Line. Tinamo-damo, balik kay kabugusan, 15 million pesos di mo. Ang budget, ang pondo, kaya napurubahan kahapon sa sesyon sang sangguniang panlalawigan mga kaso. So, lipay kag medyo makayuhom. Makayuhom ang mga GO kag COS sa Kapitolyo. Pero daris bakulod ya, kulos moron nga why gani maswelduhan, pinabayan tanah sang pinagamapusyal natos bakulod. Action Firing Line. Why sila labot, no? Di magsiling kita contract of service kag job order workers, hindi na sila makabig ng mga regular workers, no? Hindi man na sila kwalipikado sa pagbaton sa mga Christmas bonuses. Hindi sila kwalipikado. Tiin ng mga opisyal na tos gobyerno ya, damo-damo na sang pangbaton na, no? May SRI, may additional Christmas bonus, may CNA bonus ang iban, no? May ara pagid sang cash gift, no? Pero why nila yagin tamod, no? Ang bulsa kagawalan sa mga GOs kag COS. Action Firing Line. Hindi na sila kwalipikados pagbaton sa Christmas bonus, pero pasalamat talaga bagon si Presidente Bongbong Marcos nagperma ng ligad sang Administrative Order number 3 ginpermahan December 23 nga muna ang balasihan para hatagan sang gratuity pay nga maximum 5,000 pesos. Action Firing Line. Firing Line. Ano pa ginibas sa nga balita sa lokal ho? May aksidente na naman sa Dalangon. This time sa bano naman sang Hinigaran sa Pahilangga sakop ni sa barangay Miranda, bano ba sa Hinigaran National Highway. Ang giluntaran sa sineng insidente ni ang report ng Kakson nga ang nagamaniho sang salakyan miyembro sang Bureau of Jail Management and Penology o kuna BJMP assigned dire sa may barangay Handumanan. Action Firing Line. Dire sa Bacolod, Butsalingon jail officer no? Pero ano ba na ang natabo man? Ang report nga wasak gid ang salakyan ho, ginamaniho sang sining biktima ni kay naglabog ang guma no plastada to man sa report kina initial ni Action VJ possibly por balikan ta sa dugay-dugay kay ang biktima ginsaylo na sa isa ka ospital dire sa Bacolod. Action Firing Line. Tiyan mo ni, nagahabil-habil na lang ang mga inadlaw sa tuig 2022. Nagapanghawid patana no mga aksidente no halong gid sa mga kakso daton da hindi lang sa mga nagamaneho sang salakyan pati na sa nagalakat sa dalan. Ang nagalakat sa dalan halong man kamo balikid kamo suwala balikid kamo stoo kag kon magtabok kamo makakson pihuon yo nga matabok kamo sa pedestrian lane. Nga ganito, wag talabokan gini mo ang pedestrian lane. Kay kung matinumanon lang ang driver, maglabay sa pedestrian lane, mahinay ganang dalagan niya. No? Pero kung white kag agi sa pedestrian lane, kag sugata mo ng haras-haras bla, kag nagahagunos mga salakyan, bangod sang haras-haras nga driver, delikado ganang tupan mo. Action Firing Line. Ang report nga pagka-aksidente sa nga BJMP personnel ipaplastar dugay sa ato sa nga Southern Negros Connection Action VJ posible. Action Firing Line.
kilalahon talawat ang ining BJMP personnel. Waya man sa sang kontra nga salakyan kundi nagbisyo yang salakyan niya. Isa man sa importante biya ang ginatuwag kondisyon sang salakyan antes pungkuan kag antes ibariho. No? Kay ang salakyan makakson daw lawas man sa tao mo. Kinahanglan man magpakondisyon bla. Kinahanglan mo man nga saguron, no? Kay kung pabayaan mo lang na ang mga tuktok dinamo lang kag sa ulihi base maglinabog bla mga turka. Action firing line. I-check lang pag may time sa kondisyon sa ang inyo nga salakyan, no? Magsaling kita labog ang guma, nagbisyo, base ko na tuwerka tuod, no? Naghalog, no? Action firing line. Una, Southern Negros, Central Negros, Northern Negros, dawa ay isang simana. Nga may kitakbati iya nga may nga wala sang aksidentes na lanon nga nagaluntad mga ka-aksyon. Kabay pa nga sa nabilin nga 3 ka adlaw sa 2022, safe kita tanan, labi na kung magbiyahe kita sa dalanon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. ISO certified, world-class quality. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Pili na. Sa teritoryo, no? Ana sinuro, salamat classmate Joey Tolentino. Okay. Sige, salamat. Sa itong siling live stream. Okay, live stream. Dali pa ba ho? Sige. Si Len Shot Collection. Watching from Hong Kong. Hello, Kalino Gilibilo. Breath Heart Tonato. Good afternoon, Action na Marlon. Watching live from Antipolo City, Rizal with my wife, Mimi Tonato. Sige. Doy Arthur. Good evening. Intay vlog sa mayong gabi. Billy Albay. Good evening, Action Marlon. Happy New Year in advance. Same also, Action Radyo Bacolod. Hambal ni Varisa Mayo, ha. Okay. Len Shot Collection, kapin pa public hospital, porte kapiga mag-obligar sa mga pasyente. Gani, Alex Montesa, sungad sang turotot is a mouthpiece. Sungad sang tawo, iyan ni Marites. Tututatan, good evening, Action Marlon, advance Happy New Year. Sige, daw padamo ko sang New Year, Christmas, kada way may nagabot sa ako now. Joke lang. Christine Minyas Villalobos, good evening, Action Mar. Jovi Benares, good evening. Martin Baryoga, mayong gabi, Action Marlon. Ray Flores Baryoga, salamat gid. Mercy Palacios Relatos. Good evening. Rochelle Fulgencio Susana, okay, thank you. Stand by, balik tayo dugay, kulugin hawatan na dutay. Kapasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom.
for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nag-ano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Sa mga kapulisan, steady lang kamo na, kalma lang sa selebrasyon sang bagong tuig. Pusel sa mga pulis sa bugos ng Pilipinas, hindi na pagtapikan, hindi na burambudan, palibutan, nanong tinaga pagida, palibutan sang inang tape la. Hindi na pagsilyuhan para man sa pareho man sa natabo na liligad nga mga tinuig. Sa laktod nga sugulanon, ako ikaw pulis sa imo na kagulingo na kataya kung ano ang imo sa nga palaabuton. Action Firing Line. Kung wala man lang sang rason, hindi na sir magalak palupog na sang imo sa nga pusil. No? Ang ginatawag nga muzzle taping, na muzzle taping. Ulihi nga ginapatigayon na ni, sugiran ta kamo. No? Sa mga armas sang pulis, sa mga pusil sang pulis, sang tuwig 2016 pa, no? Mga anom na sumong katuig nga waay ni gin patuman, waay ni gin patigayon. Kay sang una naging tradisyon na rin sa mga PNP mo, ining annual sealing sa pusil sa mga pulis. Parang ang purpose ni malikawan, ang insidente sang ginatawag indiscriminate firing sa holiday revelries. Action Firing Line. Damo na biya sa nakakas kay nasampulan nga mga pulis. Damo na sa naghinulsol. Subong gani, basing iban nga nakakasbla sa serbisyo matapos kasuwan bagod sa pagpalupok sa isa nga pusel nga masang rason. Ay iban gani siguro basi sumo nagatanom-tanom na lang kamuti. Action Firing Line. Firing Line. Ang pagkasalawayon bla kag retubado ni gidmate. Kabila suliton sang mataas ka pamunuan sa PNP nga hindi gid magalak palupok sa selebrasyon sang New Year. Hindi mo balaan mo kung may galupok ka pusel nga galinupok na ganyan mga pyrotechnics ang firecrackers na galinupok na ang masami mo lang nagahimo sila makakson ni mga maik bla. Action Firing Line. Firing Line. Di bla nga kung makatughon na ganit sang ginatuwag nga agwa de pataranta naka-10 litros na gasunod ng spensarya, no? Ang iya sa nga pusil, ang iya sa nga service firearms mga kakson. Ti sumong ikaanom na katuig. Nga wala sang tape. No? But sa lingon, ang pusil, ang kabugusan nga kapulisan nato nga 226,000 sobra mo, 226,000 strong police force. No, ang pusil nyo lang Japon na hindi na pagsilyuhan. Don't worry.
Pero ari lang, ang pandam sa inyo ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. May junior pala ni sa Azurin, no? Hayambal ni Azurin ang sinuman mapamatud-an nga imbulbado sa indiscriminate firing. Bisan way pa ang New Year revelries, New Year celebration. Kasuhan kag base kon kakasungkid sa serbisyo. Action firing line. Nanhala si Gihan niyo. Tidere sa Negros Occidental. Mayara man sang pandam ang NOC PPO ta. Hindi lang ugaling halin sa provincial director ang palayag. Na kundi halin sa gihapon sa isa nga spokesman. Kaya halin sa una, wagid tikab-tikab sang sa mga interview mo ato sa nga provincial director. Bisan nga di nagligad nga fourth quarter bla PPOC meeting dara sa may Kapitol tambo magkumo no sa Kapitolyo. Ara man ang provincial director, ara man ang 303rd IB commander si Colonel o kung si Major o kung si General Inocencio Pasaporte. Siya yung dito nagbasa sa presentation sang army. Pero sabay niya sa NOC PPO, ara man to the provincial director, wala niya nag-present. Action firing line. Agpresentar sa ilang sa accomplishment report. But sa lingon, wagid niya Yagan na guro kinaya. Action firing line. Sa simple nga tawag sina media shy, no? Media shy mo na. Mahuluyaon, no, sa media. Action firing line. Mahuluyaon sa interview. Balik ta sa istorya pusel sa mga pulis. Ang siling ni Azurin ang untosang kasuguan. Amugid ang magakagat. Ti simpre unto mo, kagton ka sa unto, sakit-sakit biya. Action firing line. Di dapat ang kasuguan, may unto gidapat. Di ungabla, hindi iya bahul, hindi bingaw. Dapat ni unto dapat matalom. Ti ambal di Azurin, ang untos ng kasuguan, magakagat gid sa sinuman, mapabatud-an, nga nagpalupog sang ilas sa nga pusil. Much more. Kung ang violator, ara sa uniform services. Tiyang sentensya simple mo lang dismissal from the government service. Action firing line. Firing line. Nala, sige nyo, maoik mo na. Dala na dali makakson ang mga gun holders. Ining panawagan ni Azurin, hindi lang ni sa miyembro sang Philippine National Police, kundi sa tanan nga mga gun holders. Dapat kabalog kuno kamo sang inyo sa nga responsibilidad. Isa lang nga mabilin sang sa nga palatuntunan sa mga gun holders. Ang ginatuwag nga high level of discipline. Action firing line. Man may sugilanon, may istorya nga basta gani may pusil nga sa katawo. Nagaisog kuno sa, no? Daw jutay tingki makaksyon kung may kontra sa pusil dayon ang kwaon niya. Be responsible. High level of discipline dapat sa mga gun holders. Action firing line. Kung hindi ka mo magpadisiplina, ti ang kasuguan, abogin na ang ma-disiplina sa inyo. Ti sigihan nyo, palupok pamora. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Action firing line. Ang kanunoy mga kakson kung kaisa bala may mga report or balita kitang batian nga may nagaka-biktima sang stray bullet, nagtalang nga balabla. Amo nang delikado. Kaya nga to whom it may concern na yang bala. Kagkabudlay pa kung kaisa. Kay hindi pedason madakpan ang nagpalupok sang pusil kay una bes. Bisa nabalaan na sang residente, hadlok ang residente na. Para sabi tupad balaya, kagbalaan niya nga nagpulupok na pusil, hadlok na sa nga may armas mo. Kagbalaan sa ulihi, bila nga siya nagpanugid sa pulis, basi siya ang tiruon sa ulihi. Action firing line. Munang problema nga nakita ta. Ang naluuyan ko lang mga kaakson, nga sa kada New Year mga kaakson, mayara gadya may stray bullet gadya nga victim kag ang ginasakitan do sa buot ko bala kung kaisa bata yang gakabiktima may ara nagligad di bala bati kita nga may ginapatiti sang iloy ang bata
Digtog yan nag-igong nagtalang balas bata mo. Action firing line. Kaya lantawan nyo bala, no? Kabay pangagabaan ni mga pinagusto lang kapalupog sila sa mga pusil sa celebration sang New Year. Sugpunan tani sa maabot nga Sabado, sa Sabado December 31, kay isulit-suliton ko gini ang pahanumdum importante nga abiso sa ato sa nga Philippine National Police. Sana siling ko na hindi lang sa mga pulis kundi sa tanan nga mga gun holders. Action firing line. Mayo na lang, mayo hindi kila mayo ya no? Yes, sa mga nagamaoy bla nga waya pusil ti kun kaysang ginakuha nila talibong mo lang di gani spading. Kadalikado gapo no? Action firing line. O kadalikado gyapon mga kakson ti dapat mayara ka mo na anda nga maoy kon maka-inom nga pulis o kon tawo nga may pusil panilagin yung kudaan. Kag dapat handa kamo nga may ara kamo daan listahan da sang emergency nga pwede nyo matawgan para nga kon magmaoy yung mga pinalupok inang nga tawo na akon inang pulis na matawgan yung sigida sang pulisman para nga mapusasan da. Action firing line. 740 Action Radio Philippine Standard Time standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pride. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Okay, aktualisa na nga ito sa nga nag-monitor sa ato sa nga live stream diri sa ato sa nga Facebook. Okay, Nonoy Sugano Balaba. Sige. Tapos tabulang noy. Classmate nato na Maria Ruby Claro Dominguez. So sige, classmate ready na sila guro sa sa alumni, no? Sa grad alumni homecoming sa Doña Luisa Medel National High School. Sige na kay before ta magtakop labagon ta liwat no activities. Buwas ka adlaw. Thank you. Okay, dari sa ato sa nga live stream. Saka ta na sa babaw. Sige. Diding alohamiento. Thank you. Ma'am Vanessa, mayo hambal ni Ma'am Vanessa. Sungad mo, hambal mo, hahaturutot, halong kamo kay may COVID pa bala. Tanan nga pasyente namon may COVID halos tanan. Nan abinyo wala COVID. Stay safe lang. Kita tanan. Happy New Year. God bless us all. Sending hugs from Minnesota, USA. Thank you. Joe Art Mandagit Torres. Okay. Salvador Tanalyon. Good evening. Tamiyaw lang. Sofia Angel Tanalyon watching live from Pontevedra with love. Athan Borromeo Bugtao Panakyaw. Good evening, Action Marlon. Merry Christmas, prosperous New Year to you. Kastanan-tanan ng mga staff ng ARB and to all Panakyanon. Especially Borromeo family and to all my students in La Carlota College around Negros Occidental. Maestra guru ni si Ma'am. La Carlota City College from Sir Nathan LPT Bugtao Panakyaw, God bless. Si Sir ko na ikon. Sige, Athan Borromeo gali no. Sige, si Sir Athan Borromeo. Dari kita sa kay Edge Fay. Okay, good evening. Good evening ko no Firing Line. Sige. Amo niya nga pala tutunan nga firing ang iya sa ding titulo pero why niya kapaniro Imbong Dio Campo, good evening Action Mar, padayon lang kami gamonitor dari sa area sang Maaw. Sige, standby ka mo kay balikan taro kadugaya. May mga balita pa kita. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan.
Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Miskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulang. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kanusin mo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online. Mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Swerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. May pila ka mga lugar dari sa Negros Occidental why sila sang gindesignar nga fireworks community o kon community fireworks display te kon diri sa Bacolod ang ground sang Bacolod City Government Center. Amo nang masamigan na dugukan sa mga tao mo kag ang iban gani nagahulat gida sa pagsunod sang bag-ong tuig gida kag nagasaksi sang fireworks display. Action firing line. Pero may ara niya sang mga lugar dari sa Negros Occidental ang report kinabaton ta. Kundi 32 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Lakip na ng highly urbanized city nga Bacolod City. Ang report kinabaton ta may 3 ang wayas ang gidesignar nga fireworks display areas mo. Ano ba ang rason sa liban? Kung wayas ang fireworks display area, ano matabo? Ang mga residente di pwede makapalupok o kung makapasigas ang bisan fireworks na lamang sa ilan sa nga balay. Action firing line. Kinagligad si Presidente Marcos na nawagan sa mga LGUs, sa mga local government units nga dapat may ara sang common set up sang fireworks display areas para nga mapiho mapasiguro ang public safety this coming New Year. Ang Bureau of Fire Protection o BFP, isa lang hindi sa mga ahensya makakson nga nagasuportagid sa sining panawagan gani. Ang publiko ginapanawagan man nga magsaksid na lamang sang fireworks displays sa mga designated areas sa ilan sa komunidad. Plus ang BFP, ang Bureau of Fire Protection, kaiban pa mga ahensya sang gobyerno mga kakson, nagahandom gid ka nagatinguha gina nga malabot ang ginatuwag nga zero firecracker related incident. Action firing line. Kag much safer New Year's celebration. Sige lang kayo balikan ko unahon ko ng report ni action na VJ Apasible. I-check ta kung nung plastada nga na-aksidente. Kining driver sang salakyan nga personnel sang Bureau of Jail, Management and Penology. Action firing line. Firing line. Ato sa nga Southern Negros connection with Action VJ Pasible. Action VJ, mayong gabi please kamin. Action Marlon, mayong gabi kag saton sa nga mga ka-action sa pinaka-latest nga update nagikan sa Hinigaran PNP Action Marlon. No? Gin-transfer na sa may bahin sang isa ka ospital dira sa syudad sa Bacolod si BJO2 Wilfredo Medjavilla Jr. legal ang edad kag residente sang Candelaria Street sakop sang Barangay Poblasyon
Banwa sang San Enrique. Kung madumduman aksyon na Marlon, pilason ini siya kaina sa nga iya sini nga ginamaneho nga isa iya ka Toyota Avanza nga duwa gray, matapos ini ang nagbaliskad sakta alas 2:50 ang takna kaina sang hapon sa may highway sakop sang sitio Pahilanga, Barangay Miranda, Banwa sang Hinigaran. Sandig sa pagpahayag ni Police Executive Master Sergeant June Hudilia, gikan sa sur padulong norte nga direksyon sang dalan, ining si Mediavilla sang hinali na lang aksyon Marlon. Sandig sa panaysayon sa mga nakasaksi sa lugar, naglupok ni kuno aksyon Mar ang pangtuo nga bahin sang iya nga gomati waya na makontrol ang iya sini nga salakyan kag bumunggo ini siya sa railings bala ining guide sa higad sang highway kag amotong gintunaan kun nga ang nagbaliskad ang ginamaneho sini nga Toyota Avanza aksyon Marlon. Ti kaina na bulubudlayan ang mga katapo sang rescue team nga magkuha sa iya kimanti nagkulob ining iya sini nga salakyan ting ginhimo tutugin na buksan bala aksyon Mar ang bintana or ang kristal sa iya sini nga salakyan para nga makuha lang siya. Good thing kay suno sa kay Hudilia no maayuman kay conscious man ining biktima kay gikan ini siya sa sur nga bahin sa probinsya gin pamanggot man kun diin gid bala specifically nga lugar ti ambal sang pulis wala naman nila ni ginpadala man lang ining information ti basta suno sa ila sila nga nagather halin ini siya from south to north nga direksyon. Ti ambal gani kaina ni Hudilia nagpasalamat sila sa mga katapo sang BFP kimanti pagkatabo sa ning aksidente action Mar timing man nga nakalabay ining mga katapo sang BFP kag amoto ang nagrescue gidayon kimanti maayo ining nga indikasyon kimanti kun imagine naton kung wala ni nakalabay ining mga BFP ti anwayhan no ang maaguman sining biktima considering nga nagakaya na iyahang iya sining salakyan sa tunga sang highway action Marlon ti sa karon suno sa kay Hudilia gin-refer na ini siya sa may syudad sang Bacolod para sa nagakaigo pa nga pagbulong ti ginakuha ta pa no kag ginahulata pa ang pilaiyak ka mga detalye kung bala diin gid ang samad kag pilas ning biktima kay pero suno sa kay Hudilia maayo ang iya sini nga kahimtangan kay man ti conscious ini siya sa aton sini nga mga late tuners ining aton sini karon nga gina-report isa ni Jacqueline Marlon ka personnel sang BJMP dira sa may bahin sang Barangay Handumanan syudad sang Bacolod kag do nagaedad ini siya sandig sa pulis sang mga 30 tahon action Marlon kay man ti way man nila nakuha ang exact nga edad sining biktima. Yari si Police Executive Master Sergeant June Hudilia sa aton sini nga interview. Pagpapalungan ko ta nung victory nila, maning Toyota nga bansa nga wat na color nga gray metallic na nabiyahin siya sa highway. Aling sa sort pagkatto sa norte. Okay. So pag-abot sa dito sa lugar sa Ichilinte, daw according man sa mga nakasaksi at sa mismo sa sa hambal sa driver nga may doon naglupok siya ang tibit. So hambal sa mga tao dito yung nakakita na naglupok kung yung iyang aguma. So paglupok sa iyang aguma, nag-solve ang iyang salakyan na sa tuko. Ang ito nga nagbunggo ang iyang salakyan sa may rilig. Kung siguro nga may tagasiguro na iyang aglagan. Daw kadako isang impact sa salakyan nila mo daw kadako isang gamit sa nakita na doon. So mga debris dito sa mga poste sa railing mga poste sa sugado nagtapok to sa dalom sa lugar dito sa area ang ito nga so makita mga tukadasing sa niya nga dalaga makita mo yung tukadasing sa niya dalaga sabi so dito nagtikaya ang iyang salakyan pagtapos ang driver medyo kuha na doon sa salakyan kung ako lang maglandaw ito ka ako sang gamit kasi matutal rin pagkang iyang salakyan ang kabahin action Marlon sa aton sa nga interview sa investigator sa insidente nga mo si Police Executive Master Sergeant June Hudilia. Action Mar ginahulat-hulata no ang pinagkaulihing medical bulletin sining biktima kay manti suno sa police ginahulat Manila kay manti ginsaylo na ini siya sa syudad sang Bacolod. Amo ni ang aton sini madulong nga balita kag update nagikan diri sa Banwa sang Hinigaran
para sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon na VJ Apasible. Amo nang ginasiling ko kainay. Nga importante ang pag-check sa kondisyon sang inyo sa ding salakyan, Teo. Ang ginapatihan dari base sa nakakita. Although way pa naman tanto ma-istoryagid ka makawaan sang dugang information sang kapulisan ining pilason nga driver nga BGMP personnel, pero national highway ang ginlutaran sang aksidente. So natabuan gid siguro gdamo sang galabay bla kun standby nga mga tao. Nakita nila nga naglupok ang guma. Mas mayon na lang gani niyo kay way sa sang iban nga salakyan, no? Nga nagasugata abi or mayon na lang gani posible gapati kita nga hindi man tatto ka dasig sa dalagan siguro. Action Firing Line. Kaya kung dasig dalagan sa salakyan malupok ang guma, alang-alang ikadaya hindi mo na makontrol ang manobela mo, Teo. Nagkaya mo sa lingon nga ang tiyan sang salakyan na aras babaw, nagkaya gid ang salakyan. Halong ka mo, ha? Action Firing Line. Nagbiyahe ka mo labi sa mga national highways, kaya magsiling kita highway mga kakso, sinumbali ka pataluti na ng ibang padalagan sang ila sa di nga salakyan. Action Firing Line. Sige, ining balita mga kakson, may kantaran sa ginalauman sa Bureau of Fire Protection o BFP nga zero firecracker related incident kag much safer nga New Year's Day celebration. Amo nang ginapaabot gid nila ti kon palupok ang hambalan. Dugay-dugay balikan tabi ang sitwasyon dira sa famous firecrackers kag pyrotechnics sa Hinigran. Kamustang baklanay da kay nagligad to information nga nabaton ta. Medyo jutay-jutay pa. Ti subong aryo, 3 na lang ka adlaw na bilin sa 2022. Karkulo ko dugan-dugan kaming guro ang kanabuon sa mga customers. Action Firing Line. May mga kiosko na boss kilid sang National Highway da. Subong yara na sa ikaduwang asmana kung sipisipo naton. Ang pag-display. Ti ang Hinigran major supplier ni sang fireworks displays sa mga private businesses, organization, pati sa mga local government units makakson kag institutions. Manang pag fireworks display mga kakson, di man lang niya sa New Year mo, kundi sa ibang pag-isa ng mga aktibidad, no? Sa ano man nga kahiwatan, hindi lang sa Pasko, bagong tuig, kundi pati sa mga annual fiestas, sa mga anniversaries, sa sales promotions, bisan pa ganit sa birthday kung isa mo, kung may sobra ang budget sa birthday, fireworks display mo. Action Firing Line. Sa mga ginasaulog pagig nga mga events, may mga fireworks displays ina mga kakson. So ano bala ka safety sang mga babulakal da? Pati ang mga manubaligya, sino dapat o kung pwede makabakal? No? Kag kung presyo naman ang hambalanta, may pagsaka bala sa presyo ikumpara nagligay ka adlaw. No? Dugay-dugay, standby ka mo kay liwat nato nga makaupod. Ang nagasurvey bilang Chairman Emeritus sang Hinigran Firecrackers Association, kag subong nasmayo niyo, kay amon isang nagasurvey man bilang Vice Presidente sang Philippines Pyrotechnic Manufactured Association. Importante na yung mabaluan. No, sa ato sa mga kakson, timpradohon today kay para nga may arasang bisan juta lang idea. Ang ato sa mga bumulakal partikular dara sa Southern Negros Occidental. Kay kung dili kay sa Bacolod, ti may araman sanggin pahamtang ato sa LGU nga firecrackers kag fireworks designated area. Dara sa may likod no sang Pope John Paul II nga tower sa area sang reclamation. Action Firing Line. Dugay-dugay magkaupo na to si Mr. Navarro Bailon Jr. may kang tanan sini. Kaya importante din makakson ang safety nga ginatuwag, no, ang safety nga ginatuwag. Importante ni, no? Ay ang ginmuno ko by the way nga firecracker
zero firecracker related incidents nga handom sang Bureau of Fire Protection dunduman ko kainas ang kagahon na liyo. May ara sang sunog nga nagluntad dito sa may dito Quezon. Anom tiyo nagkalamatay kaya sa kagahon, no? Action Firing Line. Kainas ang kagahon las dos ang kagahon. Kag na fire out makakso las sunes ang kainas sa aga. Pwerte mo alas 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anom ka oras yung away sang mga bombero mo? Action Firing Line. Sa sunog mga kakso, no? Tiyang apektadong pamilya to, abin niyo pilag-bilog. Linibo. 500 ka mga pamilya. Linibo na ka mga individuals, mga kakso. Na pinakamasubok diri, kay may anom gidya nga mga nagkalabatay. No? Dugay importante ba nga mapabati natin sa inyo ang pahanumdom safety tips sa kato sa nga Bureau of Fire Protection diri sa Bacolod City paagi sa nga Fire Marshal nga si Chief Inspector Plotendia, no? Chief Inspector Fire Marshal sa nga BFP makasol importante ba kay parang at least mayara ka mo ka say managyapon nga mga safety tips nga nabatian nato na lidigag nga mga tinuig ugaling kaya man ang siling ko ang tawo kung kaisa unay ang pagkamalipaton. Action Firing Line. Stand by. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa santupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinira sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ng lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Firecracker related incident sa New Year. Kay kun hambalon tanga zero lagi sa kabugusan nga subong nga bulan sang December, hindi na kay naligado, may 4 ka mga bago nga kaso gadaan, mga 60 plus na ang insidente. Action Firing Line. May gakabiktiba gani nga way pang New Year. Ano nagadayan ko New Year celebration. Ariyo, importante nga panugyan sa nga Bureau of Fire Protection. Tabati ko sa inyo, paagi sa Fire Marshal nga si Chief Inspector Chief Inspector Rodel Ligaspe. No? Chief Inspector Rodel Ligaspe. Importante rin. Sa liwat, nagapahanumdum kami, let us do our part in fire prevention kay magsiling kita nga to prevent no or pagpangandam hindi lang na concern ni Bureau of Fire Protection kundi concern naton tanan sa komunidad no. Ang inyong mga bumbero diri no sa siyudad sang Bacolod no nagahimo gid sa mga proactive steps no para nga makahatag kami sang pagsulundan no or ano bala ang aton nga mga pagahimuon makalikaw kita sang sunog sa siling pagsilibrar nato sa bagong tuig. So una gid may ara kita sang designated area no sa nga baligyaan sang aton nga mga palupok. So gina-encourage ginamon nga ang mga nagabakal didto lang kita magkadto no sa aton nga designated area. Kag hindi kita magbakal kag hindi naton inapagpatronize ang mga gabaligya outside
isang designated area. Malapit sa John Paul's Tower. May ara kita dira 60 ka retailers, no, nga manugbaligya. Then aside from that, we are also campaigning sa mga bystander, no, kag sa aton man ng mga tripulante nga nag-standby dira nga truck, nga kung pwede hindi lang kita anay mag-ubra sang open flame, no, kay tiyon kay isa may ara nagatigang-tigang, no, as well as may ara sa mga nagapanigarilyo nearby. So amo gid na aton ginalikawan para nga malikawan naton ang disgrasya. And aside from that, ng aton counterpart national police, nakahibalo kami nga may araman sila sa mga proactive steps man, no, kag measures nga ginahimo, no, through inspection. Kami man amuman, no, so fiara kami sa schedule sa pag-deploy sa amon fire truck as well sa amon nga personnel para nga mag-monitor sa the whole activity nga nagakatabo sa sinang area. Aside from that, may ara kita sa designated community fireworks area. Sa diin nga sa pag-silibra sa bagong tuig, dra lang dapat ang aton nga mga pumuluyo, no, nga magpalupo. So ini siya nga area open space ni siya, no, basketball court, no, or may ara sang community area dra sa within the barangay nga open space siya nga pwede siya pagahiwatan sang fireworks. Action! Firing line! Firing line! Sa ato sa nga pagpanumbalik sugpunan tani magkakasunod bo ko lang ako sa ring commercial kay makaupod na no si Mr. Navarro Bailon Jr. Istoryahan ta naman ang sitwasyon dara sa may banuwasang hinigaran kon baligyan ay sang palupok ang ato sa ring paghambalon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! This portion is brought to you by This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang sa mga high blood, sa mga diabetic, aton gana rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Hindi mapaulis yaman ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton. Isang palupok sa banuwasang Hinegaran. Isa sang ginakilala ina bilang major supplier sang firecrackers kag fireworks, no? Subong in demand, no? Kay nagahilapit na ang New Year's Eve. Nagligad medyo kung sa mga Tagalog pa medyo matumal no? Mahina ang baklanay, jutay pa lang sang nagabinakal, nagliligad kag napamatud-an ta ba na kay sang December 24 Christmas Eve mga kakso laka sa mga linupok nga nabatian ta mo. Saan diri nga sa Bacolod no? Diri sa designated area bala diri sa may reclamation. Reklamo man ang mga manugbuligyan nga daw pigaw gid sang baklanay. Action Firing Line. Para ko gapati ko nga sa gabi sa December 31, madugok na manugbakal. Manabatasan sa pinamagkakson niya kung dentong didlan, dito ba na iya maghalamag kapagutok mo? Action Firing Line. May tatlo na lang kita ka adlaw anabilin kung nasipon tabi ilakip tabi subong 29. Tatlo na lang ka adlaw ang nabilin, magasunod na ang tuig 2023. No? Aber balikan ta kung ano sitwasyon sa baligyaanay, no? Dira sa banwasang Hinegaran. No? Kay sa Bacolod, tinabalaan ta naman, nagligad to, may mga safety inspections na nga ginpatigayon. Online sa Firing Line. Kabod ta liwat sa sininga panatuntunan si Mr. Navarro Bailon Jr. ang chairman emeritus ng Hinegaran Firecrackers Association kag mas maayo pagidni kay siya ni nagaserbi bilang Vice Presidente sa Philippines Pyrotechnic Manufactured Association. Mr. Navarro, sir, advance Happy New Year si Action Marlon dari sa Action Radyo Bacolod. Advance Happy New Year, Action Marlon. May kabisip na nagaplamate. Salamat gid sir sa liwat ha. Tiyempo ginata dari sa Action Radyo Bacolod. Malawig-lawig ng inadlaw since nga nagsugod ang inyo sa nga pag-display sa mga palupok dara sa Hinegaran. Kung isipon naton ikakaturos ni Diaz na. Kamustang baklanay sir, labi na sa nagligad nga celebration sa Pasko? So sa subong daw, kaya baklanay naman sa aton mga consumer, daw okay man ang baklanay sa subong kaya daw jutay sa nga nagakabilin. But sa lingon nga samtang naghilapit ang New Year's Eve, nagadamo man sir ang bumalakal? Yes sir, nagadamo gid ang mga nagbakal. Sa subong nga gabi, sige par bakal ang aton nga mga consumer. So mayo ina nga balita sir. Balaan taban nga nagsaka gid man ang presyo, no? Ikumpara nagliligad nga tuig. Kay daw way man niya sir sa nabatian kita nga ginabaligya ka doon nagdubo, doon gasaka man tanan, no? Gasaka tanan, oo. Ari sir, sa mga nagabakal o kung sa customer, anong ila sir nga feedback nga? Ano ang reaksyon nila sa nabalaan nila nga may price increase?
Oo, gali kamo kita man na aton nga mga manugbakal tungod ga daw haros replay ang nagtaka sa pabakol. Pero sa muli daw naintindihan nila kay halos nandit man mga black man subong sa bilog ng Pilipinas nagtaka ang presyo. Man sa New Year ang produkto naton. Ari, siling ko na duwa kasmanang kalawigon niya sa industry nga pag-display da. Why bang kamo sang na-experiensyahan nga problema, sir, sa safety sa mga bumalakal, abi? Kag sa safety man sa mga manugbaligya? So far wala gin man ta sang mga problema gid. Kay dre sa Inigran, adlaw gid nga naga-inspeksyon ng aton nga Bureau of Fire. Upon man ang mga PNP naton, so do wala gid sang siling problema kay tungod nga ang tanan nga gabligya dire legal man kag parte sa safety sang aton nga produkto, so maayo gyud ang quality subong nga tuig. So why abi sa sang customer nga masilin naton abi nagpasaway sabi, nagbakal sa nga panigarilyo siya way makumuna sa na monitor nga muna. Actually, wala man gid kay sa dire sa Inigran may ara kita nga gwardiya nga mga tanod, martial, kadang iban nga association nga gin request nga para nga magi gwardiya sa aton nga mga manugbakal. Mayo gid sila, mayo gid ang pagi-attender naman sang mga manugbantay ta dire. Inang area, sir, sa kilid sang Natural Highway. Ano kanang barangay na, sir? Highway Barangay Anahaw. Barangay Anahaw. So, may kapabangkot pa din, sir, para sabi mangumpara sila dira, taga-Hinigaran eh. Mangumpara sila dira sa designated area. May tiyanggi sila, abi, sir. Kaya ibaligyan na tiyanggi, okay lang na? Hindi gina sa pwede nga makabaligyan sa mga tiyanggi or sa iba nila nga ilitilit. Ang aton nga LGU may ginahagib nga firecracker son para nga dara magbaligya or mag-display ang aton mga retailers. So, klaro na, asa nagpabangkot din rin balaho kay taga-Hinigaran Goron eh. Muna pabangkot niya mo, saling niya, mangumpara kami nabi, may tiyanggi kami, baligya mo tiyanggi, hindi ginagali, sir, pwede. Hindi gid pwede, bawal gina sa aton lahi. Yes. Pwede sila madakop, no? Pwede gid, dakpon sila or magreklamo ang mga retailers dira nga naga-display sa ilang firecracker son, kag may makita sila nga naga-display sila sa ilang tiyanggi, pwede gid sila magreklamo sa aton PNP, kag pagadakpon gina siya kag multahan suno sa lahi. Ari, sir, minor, hindi gid pwede makabakal ng minor. Yes, hindi gid pwede. Nga minor makabakal or makagamit sina o provision sa iya nga mga ginikanan, kinahanglanon. Kung magkadto da ang minor, kinahanglan may upod yung ginikanan, okay lang na? Yes, sir. Ari pa isa ka pabangkot, sir, pilang inyo kapital sa sina nga negosyo, sir, ko naman, ang minimum ka maximum? Sa aton mga retailers, nagakapital sila siguro hindi magabuor magasobra sa 100,000. Minimum na siya? Dako magaling, no? Ang maximum? Maximum siguro mag-aabot sa tag 300 or 500,000 ang mga dealer na or mga manufacturer naton. Sige. Sa bayan sang security, may naka-standby gid sa nga PNP personnel, tanod, or ambulansya or fire truck na sa area? Nag-standby gid ang fire truck naton kung in case kung may mga problema sa aton nga baligyaan. Sige, sir, kabay pa, sir, nga mangin matawhay kag kabay pa nga makagulugudan siya man bisan gamay-gamay lang nga to sa nga mga retailers da kay ini nga celebration daw damo na sa nahidlaw eh. Mapilaman nga daan ka tuig nga COVID-19 nga halit, no? Kabay pa, sir. Anyway, sir, balikan ta ka sa sa December 31 sa Sabado bala ni sir. Balikan ta ka sa sitwasyon da amo manigapon nga time nga mga alas 8 para nga ma-check ta, sir, kung anong sitwasyon sa mga manugbakal na mismo sa sining New Year's Eve gid mismo. Sir Bailon, sir, salamat gid. Yes, sir. Salamat gid, sir. Sir, salamat gid. Mayong gabi. Mayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Amo nang labing ulihi nga sitwasyon dira sa Hinigaran. So, good news di para sa mga retailers da nga nagabaligya sa Malupok.
Amat-amat gid man. So mga nagabi ko hambal ni Navarro Bailon Jr. Ara may naga inabot pa nga manog bakal. No? Mabakal ka mo, kasarangan lang nga kung gamay inyo sa ring budget, inyo sa ring pundo, jotay lang baklon nyo. No? I-prepare nyo ang budget nyo sa sunod sang puloy-an nyo labi na sa pagkaon. Action Firing Line. Okay na bakal ka mo tag tatlo abi. No? Tag tatlo kasahi sang firecrackers. Tatlo man kasahi sang fireworks. Okay na kaya pag-abot alas 12, mayara ka mo sang sulusundihan kag lulantawon na balang lupas babaw. Action Firing Line. Tiyog-tiyog blang suga. Para nga mangin kompleto kuno ang inyo sining New Year's. Bow. Action Firing Line. 8:38 alas 8:38 Action Radio Philippine Standard Time. Ngabahin dala sa aton sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule. Cleansing, nourishing, balancing. Evergreen Herbal Capsule nagabulig. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yan.
Regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Nagpasalamat din kami nga impatigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tanapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Henovea. Action Firing Line. Pabalik kita sa ato sa ring pagpanglagad diri sa Aksyon Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaalawan sa DTX sa Coffee Mix. Coffee Time, DTX Coffee Mix, nakakapi ka na naka-detox ka pa. DTX sa Coffee Mix, mas... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less hurt. Gratuity pay nga ginatawag. 5,000 pesos nga gratuity pay sa mga job order kag contract of service nga mga empleyado. Kay ti among hambal ko kinabla basta gani Christmas bonuses why niya nagabaton sang bonus o kung iba pa nga incentives sa mga GOs kaga contract of service. Dako-dako na rin ang 5,000 pesos nga gratuity pay kaya nabasi ini sa damlag lang administrative order kagin perbahan ni Presidente Bongbong Marcos nagligad nga Disyembre 23. Last session mo nagligad nga Martes ang sangguni ang panalawigan sa Negros Occidental. Dito nila ginaprobahan. Ang kabugusan mga kaso is mga sobra 15 milyones pesos. Ang budget, no? Kada mo gali sa mga GOs, linibo ang mga GOs kaga COS, employees sa gobyerno provincial. So good news niya. Kag ang paboton pagid, unin nahatag ng SRI, ang CNA, ang cash gift, nahatag naman. Sa sunod nga bulan, performance-based bonus naman, PBB, nga ginatawag. Proseso naman na sa bulan sa Enero naman yun, sa 2023. Mas mayo ko na nga sa Enero, para nga at least mayara asang pabuton mga kayuhan bla, ang mga empleyado doon sa Kapitolyo. Action Firing Line. Angot sa gratuity pay, yari si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Good news ni Sinutran. Yes, good news no kay kagabi. Akin pulawan ta hasta mga 8:30 ang pagpirmahan na isang tanan nga payroll kag OBR no. Tapos na siya diri sa office ta pamirma tanan. I personally signed it yesterday and this morning, first thing in the morning, clear na sa budget. It is now with the accounting office for audit. So ang target is this afternoon downloading to their respective accounts sang 5,000 bonus nato ng gratuity pay for GOs and COS will start already. Tapos na tanan, SRI, PEI, CNA, happy ang tanan nga taga Kapitol. Of course, mando ni Gov kag ni Vice Governor nga tanan nga mga benepisyo sa probinsya wala next year sa subong nga tuig tanan. Lain naman aya, PBB naman aya, performance-based bonus naman. 60% of our salary, basic pay. Casuals and ang regular employees only. Action Firing Line. Okay ang plastada or sitwasyon sa mga GOs kaga COS sa Provincial Capitol mga kaksod kaya nagligad na hatagan na sila sang gift packs may bugas pa gin panghatagan na sila kag gin-initiate gid ni Governor Bong Lacson mga kaksod medyo okay naman na pasalamatan dala nila na 5,000 nga gratuity pay. Ang ibang galing hindi ba silang magsimum ang nabaton kay nagadepende na sa length of service mo length of service kalabigon sang serbisyo sa GO kag sang COS mga kaso. Nasubo lang galing niya
batian ta ang sitwasyon naman sa mga GOs kag COS dire sa syudad sa Bacolod, no? Action Firing Line. Kaya reklamo nila dugay na ni. Way matag ila sa nga sweldo. Damo ko sang na istorya, nagsugid sa aton nga bao. Ang sweldo naman ng na Marlon 3 bulan, tubtub subong, way gid matinguan nga matag. Action Firing Line. Tiya mo na ba lang hambal ko nagligad, nga halay ta sila niya kapatrabaho man. Nga way gali kita kuluwaan sang sweldo. Tiya na lang galastuhon ni labi ni. Labi ni gid nga tio, nagapasulod ang celebration sang bagong tuig. Ano sila mangutang? Dala sila mangutang de? Action Firing Line. Kabudlay sang plastada, no? Kakabudlay sang mga ara des posto nga daw ay balata tana sa Balatyagon. No, sa mga ultimo ng mga GOs kag COS. Dako man ang bulig diya sang mga GOs kag COS, no? Sa panggobyerno kabay pa tandi, no? Galing kay Babuaso, regular holiday. Ang pagbalik sang obra sa opisina sang gobyerno sa ano na? Sa January 3 siguro ay or January 4. O dira na. May ara pa naman 3 Kings nga celebration. Action Firing Line. Base kung dira pa bala ihatag niya sang lokal nga panguluhan sang sunod sa Bacolod. Las 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon
ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Babatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silporte ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Aksyon Marlon Henovea. Action Firing Line. Impunto alas 9 gid sa atos na nga pangalagad kag diri naman nagtakop ang inyo sa nga palatuntunan Action Firing Line yari kita sa Webes nga pagpangalagad December 29, 2022. Sa atos nga mga Action Unit reporters, there is a News Center Action John Dale Salazar, there is a Technical Control upon naton Action Oliver Pason with Action Christian James Binares. Ako naman Action Marlon Henovea. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. This portion